para dira. Make B3 singkapin, kaya ang laban. Biskan anong alihok, hindi atrasan. Lift mode na yan! Biskan anong amon, silip lang sa ligan. Lift mode na yan! Lift mode na yan! Lift mode na yan! Spore Biotics, makabulig sa pagtabna sa mga bad bakterya na nagatuga sa infeksyon sa lawas. Ang tagabantay sa maayo nga panglawason kag nagapabakod sa imo nga resistensya kontra balatian tuga sang mga kagaw. Klinika Spore Biotics. Spore Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics, kabulig sa pagtapna sang kagaw ng H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Magklinika Spore Biotics ka! Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahadit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan, i-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, Iloilo, Philippine Standard Time, alas 4:33. Ining oras sa dulong sa isang Klinika Detox Coffee Mix. Nakakapi ka na, nakadetox ka pa kagsuman sang lift, dare to switch, i-lift mode na yan. This time check is brought to you by Lift, Dare to Switch. Lift mode na yan. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM,
championing the lives of the Filipino. El Castigador! El Castigador! Ang tinig ng bawat mamamayan. El Castigador! Panig sa katotohanan at tagapagbantay sa katiwalian. El Castigador! Programa na magbibigay ng patas na pagtatalakay ng mga mahalagang usapin ng bayan. Enrico Zurita Jr. ang inyong El Castigador. Because of the scope of shall we say problem areas that has been hit by Tino and will be hit by Uwan, there was a proposal from the NDRMC which I approved that we will declare a national calamity because ilang regions na yan Ginpaidalom na ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang bilog sa nga pungsod nga yara sa idalom sang state of calamity. Isa ka mananay nga hapon, syudad kag probinsya sang Iloilo. Ang ato siya pag-abi-abi kag pagpanamyaw sa aton sa ring nga mga ka-K5 sa 183 ka mga barangay sa syudad. Sa 42 ka kabanwanan kag isa ka component city ang siyud sang Pasig nagabugo sa probinsya sang Iloilo. Kag sa kutob sa malabutan sa ato siya pagwaragwag sa mga nagatutok subong sa ilatag sa kamang radyo. Yari kita sa K5 News FM Iloilo 88.7 MHz. Sa FM band sa lisuan sang inyo mga radyo. Kahit nakatutok man sa aton mga release station sa may Banwa sang Leganes, syudad sang Pasig, Banwa sang Kalinog, Banwa sa Mayagaw, sa may Short FM Dumangas, kag sa K5 News FM Sara. Kag kita man ang nagapanamyaw kag nagabi-abi sa mga ka-K5 naton sa bilog sa ring Western Visayas, sa bilog sa ring Pungsod Pilipinas, sa aton mga Ilonggo nga mga OFW, sa di mga bahin sang kalibutan nga nagamonitor sa aton sa ring Facebook Live. I-like kag i-share ang aton sa ring pagpangalagad kag sa wala pa maka-follow i-type ninyo ang K5 News FM Iloilo 88.7 para sa din ka mga bahin sang kalibutan. Basta may internet connection lang, sarang ka mo monitor, ma-update mga ka-K5 sa mga pinakauli nagakanabo direkta mismo diri sa inyo dutang natawhan sa inyong pinalanggang syudad kag probinsya sang Iloilo kag sa bilog sa nga Pungsod Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang programa El Castigador. El Castigador. Diri kita sa adlaw sa ning Webes, pizza size sa bulan sang Nobyembre. Pinakauna ini nga Webes sa apatanan ka mga Webes sa ika-11 nga bulan sa karon nga tuig 2025. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Sa kinandan, ako naman ang inyo lagad, ang inyo ka K5, Enrico Tupa Zurita Jr. Salawat welcome sa Webes edisyon sa programa El Castigador. El Castigador. Enrico Zurita Jr. ang inyong El Castigador. Sa ato sa ring pagpangalagad, yara na sa state of calamity. Ang Pungsod Pilipinas, gin-aprobahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang ining recommendation sa National Disaster Risk Reduction and Management Council angot sa pagpaidalom sa bilog sa nga Pungsod Pilipinas ngayara sa state of calamity tungod man sa saning epekto ni Bagyo Tino. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Nangayara sa pulo tub-tub 12 tanan ka mga rehiyon sa aton sa nga Pungsod Pilipinas nga apektado ni Bagyo Tino. Grabe man si Bagyo Tino ba? Pagwa sa Pungsod Pilipinas sa mga ka-K5, grabe ang ginbilin sini nga hali. El Castigador. Enrico Zurita Jr. ang inyong El Castigador. Kaon ang inyo sa nga lugar na bisan na isang declaration nga yara sa idalom sang state of calamity, sa gyapon pwede ni magamit ang ining mga quick response fund. Kaya ti presidente na yamo. Pero may mga local government unit man, ilabagig nga grabe ang ining epekto sa ila. Pariyo ni sang Cebu,
Gipaydalom niya sa state of calamity ang Cebu, ang Bacolod City gani subong man nga adlaw. Gipaydaloman sa state of calamity kag pinapagig ka mga banwa kag syudad dito sa ibahin sang Negros Occidental. Gipaydaloman sa state of calamity. So nakitaan nga mas madamo nga mga lugar sa pungsod Pilipinas ang epektado ni Bagyo Tino. That's why nagdesisyon kagin aprobahan sang ato siyang presidente nga ipaydalom sa state of national calamity ang pungsod Pilipinas. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Tungod diri mga ka-K5, mga halos 760 milyones pesos o kon mga 760 million pesos ang igahatag nga cash assistance sang Office of the President sa mga local government units nga apektado ni Typhoon Tino. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Kalamo ko ng isa ka lugar yara sa idalom sa state of calamity. Mas madasig ang ining paggamit sang pundo. May mga ginapain ginaya mo nga pundo ang tagsa ka local government unit kagangaton man sa nga national government sa saning mga calamity nga pagatubangon sa aton sini nga pungsod. Ilabigid ang ining bagyo kay kada tuig nagapatubang kita sa saning mapagpangangkat sa sining mga kalamidad pareho sang bagyo including man ang lino. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Ang pinaka-worst nga naapektuhan. May worst pa no? Daw redundant taw. Ang naapektuhan sa mga ka-K5 nga area amo ang Cebu. Amo ni ganang ila si gobernador, si Gobernador Baricuatro. First term niya pa lang bilang gobernador. Pero grabe ginapangatuubang nila nga mga pagpanghangkat sa iya sa nga liderato bilang Iloy sa bilog sa nga probinsya sang Cebu. Kay dito mga ka-K5 sa kabilugan pa lang hindi pa gini final nga record o kung datos nga ginuyatan sang National Disaster Risk Reduction and Management Council. Yara ang mga nagkalamatay naglabot na sa 114 o kung 114. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Kag sa 114 nanuyatan niya dato subong sang NDRRMC yara gid sa 61 ang nagkalamatay halin sa Cebu. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Makasulubo kag makahalnosbo kung makita naton ang sitwasyon sang Cebu mga ka-K5. Ibala naton sa nagligal sa tuig inigo man sa mabaskog sa ning linog. Ang area dito sa may bugo kag mga kaiping sa ning mga kabanwanan kay mga lugar dito. Pagtapos agyan kapag sa ning mabaskog sa ning bagyo mga ka-K5. Ang ining mga footages kag lakip man mga litrato makambal kita nga grabe gid. Just imagine masuruswerte ang syudad kag probinsya sang Iloilo nga wala gid masyado nga ginbayo kita ni Bagyo Tino. Ang nabatsagantal ni mabaskog sa ning hangin nga nagapanihon. Pero in terms sa pagbukbo sa madamong nga ulan, why ni naton ma-experiensyahan mga ka-K5. Kaya ko na-experiensyahan sang Cebu, ining mapagulan-ulan. Grabe nga pagbukbo sang ulan ni Bagyo Tino. Laban-laban damo man mga lugar nga nagtaas ang tubig baha. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Kag siyempre masubo ila sa ning sitwasyon. Pero why na siguro sa may masubo pa kung madulaan ka mismo mga ka-K5 sang imo sa ni pulo ka mga miyembro sang pamilya. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Amaning natabo dito sa may bayin sang Cebu matapos ngang isa sa ni kaamay na dulaan mga ka-K5 sang halos pulo sa ni ka mga himata. Ang kampiyon
nga istasyon K5 News FM. Kung sa imo ina matabo ibutang tabi in kaso sa imo sa na matabo madulaan ka sang mapulo mo sini ka miyembro sa pamilya. Daw mabuang ka siguro mga K5 no. Daw galibo guro ulo mo kung paano mo no at tubangon kag padayunon ang imo sining nga kabuhi. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Ang ining nasambit sining hitabo no mga ka-K5 no dito ni sa may area sang Cebu no. Ti si Pablo pulok gid ka miyembro sa pamilya ya. Ang nagkalamatay mga K5 ti sa interview gani gahambal ini no kabudlay no. Siyempre insindihan tagit ang balatsagon pa. Madulaan kita sa kamiyembro sa pamilya, tama ka sakit. Madulaan kita 2 kamiyembro sa pamilya, 3 kamiyembro sa pamilya, tama ka sakit. Pero just imagine, pulo kamiyembro sa pamilya na dula. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Amoning mga kasakit subong nga ginapangatubang sa pilanaton kamakauturan. Amoning ginambal nila magubaan ka lang balay, madulaan ka sang balay, basta kompleto lang ang pamilya, no? Daw siguro positive yapon kita, no? Sa pagpangatubang, kung naman ang kalamidad nga aton sa atubangon, amo na ang bagay nila, basta bilog lagi ang pamilya. Kaya ito na atubangon kung naman yung mga problema. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Pero kung madulaan kasang pulo ka miyembro sang imusing nga pamilya, ano ganyan kasakit, no? Mga ka-K5. So ang iban sa ni ayara sa mga recovery stage pero mabudlay no hapos ang kita kung kaysa no maghambal no maglaygay pero kung yara ka sa among sanang sitwasyon kabudlay ina atubangon. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Kung sa imo sa ring sitwasyon no mga ka-K5 ilabi na gid kon wa mong problema internalize no ang tanan-tanan. Pagkalipas sa mga inuras dito mo niya baton sang ibo sa ning kaugalingon. So mga amo sa ning mga apektado no sa saning mga kalamidad kinahanglan tani ang pagsuporta no mga ka-K5. Gahuyang ka na gani nga madulaan ka sang miyembro sa pamilya. How much more gid kung pulo ka miyembro sa imo pamilya? El Castigador. Alas 4:48 sa aton sariga pagpangalagad sa piyak nga bahin mga ka-K5. No, why pakita ka kung sa mga pagbugtaw mo, why ka panghiramos. Another bagyo naman, no, ang aton sa nga atubangon sa mga area, no, sa Northern Luzon nga mahimo maagyan, no, sa saning mabaskog sa nga bagyo. Kay ginalantaw sang pag-asa ining manugsulod sa nga bagyo nga kung sa diin ang international name, no, sang bagyo sini kay ang naghatag sini daw iyan isang ngalan nga sang Hong Kong no mga ka-K5 ang ining nagsulod no nga once makasulod no pagkatawgon ta si Bagyo 1 ining si tropical storm Fungwong sa subong pa lang yara na sa kategory no nga tropical storm amo ni ginahambagi naton no kay ginasulit-sulit gid para ma-educate ang mga tawo mga tagpalamati naton sa pag-asa abi no lain-lain nga mga kategorya no mga ka-K5 kay para sa ato na biya kung may mahambal may bagyo no hindi po silingon nga ang inang bagyo may mabaskog no kag may mahina man nga bagyo so ang kategory no sang pag-asa sa gani medyo mahina nga bagyo ara na sa kategory nga tropical depression. Pero kung magbubaskog ang tropical depression, mangin isa ini ka tropical storm. So ini ginabantayan naton nga bagyo nga manugsulod sa pungsod Pilipinas, yara na sa kategorya nga tropical storm. Kag samtang nagapalapit sa aton singa pungsod Pilipinas, kag mahimo no hambal isang pag-asa pagsulod ya sa aton Singapore, mahimo malabot na sini ang kategorya nga typhoon. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Kag ang bulubantayan diri kay mahimo malabot man sa ang kategorya nga super typhoon no mga ka-K5. Sa kan lang sa termino lang super typhoon madlok na kita. Bisan may experience pero why kita nagahatag sang pagpanik ni sa mga pumuluyo. Ang luyag ta lang i-emphasize diri mga ka-K5
nga dapat panghandaan tani. Kay hindi niya basta-basta nga sa naton pagsuryusukon ang ini nga butang mga kakipay. Kay kung kamo naka-experience sang una, kung pamangkuton yung mga kaluluahan nyo, mga ginikanan nyo, sang una damo ning mababaskog nga mga bagyo, nga ilaman sa nila experiensyahan mga kakipay. Pero sang una yan ay mga reported nga grabe ang pagbaha, no? Pagtaas ang tubig baha. So, hindi na natin pag-ibasol sa tanan-tanan sa saning mga flood control project, nga palpak ang iban, ghost project. Siguro, base kung makapangbinag-binag man ta, makapanomdoman kita nga mahimo kita nga mga tao nakakontribute man kung nga ang amunisubong ang grabe nga pagbaha sa aton palibot. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Hindi lang naton pag-ibasol tanan-tanan ino-no sa flood control project, kundi kita mismo ibasol taman aton kaugalingon. Abi nyo sa Cebu dito, kung nga ang amugi grabe, no, ang tubig baha, aside siyempre nga tidamo ang gimbokbo ni Bagyo Tino dito mo. Nga mga haluson ang gimbokbo nga ulan niya, kung pangtingbon mo sini sa isa kadlaw gimbokbo ya ang ulan sulod sa isak bulan. Pero grabe man dito ang development, no? Dito sa may bahin sang Cebu. Kung nakakadto ka dito sa may Cebu, daw hindi naman malayo sa Manila kung in terms sa mga matag-as nga building. Hasta gani sa mga nabukid nga lugar, na may maganda patindog sa nga mga building. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Kaya may mga nag-post dito, no, sa social media. Kaginabasol nila dito mga development man, no, on the part dito sa may Cebu, mga K5. Kung kaysa hindi ta kinahanglan nga grabing development na ibutang tayban sa alang-alang, dapat may balansi man. Kung kaysa bisan no ka ma-development dere, ay base ko na mo pa din makaresulta ka makatuga sa aton, na sa kalitan sa aton palibot. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Lantawabla, no, iban sa ning mga lugar na magipangbutangan sang subdivision sa unaway managawa. Subong ya, iban mga lugar nga may subdivision sa ila sa ning lugar, ang mapamalay sa palibot makaluluoy. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Kagway blasang sistema nga ton sa niyang mga drainage. Ang mga nila, may kanal man, may drainage man, pero ay isang sistema. Kasi mabudlay na kanya-kanya na may mo. Naway blasang master plan. O kung ano man ka mga plano, makipay, kutani, gangot-angot pa ni mo. Ang iba niya guro, gahimo na ka kanal. Kaya ang tubig niya mga kakipay, mangitag na sang lulutsan. Di ko manubo ang lugar nyo, di amo nang masakit nga kamaturan. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Nga mangin cuts sa basin, no, ang inyo sa nga lugar, tanandang tubig na nag-ilig sa inyo. Abi nyo, dako ginarabulig sang flood control project diri sa may buhango. Sang una niya, sang gamay-gamay ng mga ulan, mga damon nga ulan, una napektuhan ang area sang CPU. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Ang Haro River din sang una, ginabahaan ang mga pamalay mo. Just imagine ang tanan ng mga tubig halin dito sa kabukiran, sa may area sang maasin, down sa makabanuhanan, nga ang tanan nga tubig diretso sa Haro River, diri sa may tabok subao. Sang unan dyan kita nun pamalay sa mga nag-star sa kilid sang Haro River, lunsay makitaan mo to atop. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Pero subong, tungkol may floodway control project o kung flood control project, daw nalikaw ang ining mga tubig dito sa may barangay Buhang. That's why nga ang ining mga lugar sa may barangay Tabok Suba, na kung natawon nato, waya mapiktuhan sa mga pagtaas ng sang tubig baha, no, mga kakipay. Di may mga contribution man kita diri, haboy basura, haboy dito, bisan din ng tamag panghaboy, magpangutod kita sa aton sa mga kakahuyan sa kabukiran. Nantawan nyo ang kabukiran ta kay kalbo na. Hindi, ang ulan ng tubig sa nila magpanalupsop, kaya na sang may matubo ng mga tanom to. Pisan ano sa panika tree planting, kung kaysa kadugay maglagko ni. Mga kahoy, mga kipay. At kita mismo, balasulon man, kung ang musumong katabo sa aton sa ring palibot, mga pagpangkaingin sa babaw bukid,
Akway ka na kung kisa kahoy makitaan sa kabukiran. Maglaga ko sa bukid yung ruganta kainit kaya kinapasayarungan pa mga kakifa. Alas 4:55 sa ato sa pagpangalagad. Sa ato karon nga mga lokal nga mga senaryo, mga dalagkong balita nga ato nga pag-istoryahan. No, kung may update kita karon dito sa Tabunan sang landslide, no, sa may area sang boundary sa barangay Barasalon, no, kag barangay Kipot, nabukid ng lugar sa Banwa sang Aningboy. No, nagkayunik kung tani sa ila tarog pero di malas, no, nga natabunan sang duta. So pilato ka kwan ka damo to sang duta nga nagtabon sa iya. That's why nga ginmanumano ang ang pagkaykay sa iya. Pagpangita siya pero kaina nakapuli ang team namon. Why pagyapon to makitaan, no? Ang ining nasambit siya ni nga lawas sang 29 anyos nga bana. Masubo pa di kay ang iya sing asawa nagabusong pasang 8 ka bulan sa ila sini nga subang. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Sa piyak nga bahin may nalumos man sa may Banwa San Enrique. No, i-check nato ni kung anong rason nga nalumos ni. Ano kwan pa ni kabahin pa ni sang paglaslas ni Bagyo Tino dito sa Suba sa Banwa San Enrique. Kina i-check nato ang report ika K5 Kim Kaluyo. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Sa piyak nga bahin kinanglan ako na magpasar na sang anti-ipal ordinance. Among isang una yung mga politiko kung saan mga programa sang gobyerno ta. Arag kung isa, no, mga itsura nila. Kaya tapos si Bagyo Tino, ang ato sing Esqueron Subong, kagtukan pagkatagbulig sa mga apektado. Kung mga kanabe, sunod to, eleksyon, hindi mahimo nga inyong mga sunodlan bla, na mga plastic. May itsura sang politiko. Di dapat kayo pagbutangan kung mga event sa may syudad. Di dapat lang kay ining mga proyekto ka mga programa. Kung taon ta ato niyang kwarta na mga pumulong Pilipinhon. Ato niyang kwarta. No? Kung sa bagay sila lang na iya nag-represent sa ato. Pero hindi maglukinanglan. Malaman sang tawo ko ng isa ka leader sa isa lugar nag-aubraw kung wala. No? Mga maalaman ang mga Ilonggo. Kung sino madapat na pasalamatan sa ulihi, kung sino mga mayad nga leader, no? Nga dapat sa gyapon magaserbisyo sa ila. Pagbalik tayo, check na ito, connection na ito sa ato singa pag-asa. Kalakit pa ng report ni K5 Kim Kaluyo, connection sa saring nalumos, no? Sa Suba, sa Banwa San Enrique, kag sa may Bawaan Sor Mandurriao. Hasta subong niya, why pa ito mag-subside ang tubig, oh? Why pa maghalin? Nanamian ang tubig sa ila. Nga away magalin, kay way lutsa ng tubig mo. Kay may lutsa ng tubig, mailig kag mailig malang ni. Di ko nagatiner ang tubig sa inyong lugar. Delikado ang mapamalatian parehosang dengue kag leptospirosis. Ini kag iba pa yung mabalita sa atong pagbalik pagkatapos sa pagka-importanting mapahibalo palihog standby. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Pirmi kang luya pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o ipi-ibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi kontiktado ka pirmi. May tisi vitamin C para pirmi malipayon.
ug may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline, vitamin C, mong lawas, aptik, pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi, vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may tisi, alkaline, vitamin C, mong lawas, aptik, pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi, vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may tisi. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating, sa bawat boses na maririnig. Pag-asa at tuwa, ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News
FM. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko. May puso. Ako si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager para sa kampyong estasyon K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampyong estasyon K5 News FM. Ini si K5 Ray Espeja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alang sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampyon na estasyon K5 News FM. At Tacloban City para ang kampyon na estasyon K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampyon nga estasyon K5 News FM. Sa Kalibo para sa kampyon nga estasyon K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampyon nga estasyon K5 News FM. Halilrigyan sa probinsya ka Antique where the mountains meet the sea para sa kampyon nga estasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz para sa kampyon nga estasyon K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampyon na estasyon K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Let's go! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Gid nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyo mga ka-K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan. Nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. News FM.
K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Pabalik mga K5 sa aton sa ring pagpangalagad ri sa Webes edisyon sa programa El Castigado. El Castigado, Enrico Surita Jr., ang inyong El Castigado. Ang ining oras sa dulong sa inyo sang DTX sa 500 superior antioxidant kag suma ng Vitamin C ang alkaline nga vitamin C. Sa piyak lima kaupo nato sa ring lokal pag-asa upod kay Engineer Charlie Depra. Engineer Depra, mayong hapon. Yes sir, may hapon sa kalang nagpasalamat sa T5 7. Yan ay pinaka-ulingan na kasapanahon karon niya daw, mag-invest sa nila daily simple. So dino na maintenance sa karon ng iya sininga kapasugon sa approaching ni sa bayan sa Vietnam. Alas 4 kayo sa hapon, alinis ka ng construction matas ng Python na Pilipino, pinakulaban ta base sa kanan niya available data. Yan at 525 kilometro, nakatumba namin na nakatumban, ng Pag-asa Island, Palayan, Parawan, at sa kuwan sa Philippine Area of Responsibility. May kabasukan nga hangin, magalabot sa 565 km per hora malapit sa sentro. May pagmadlos naman, magalabot sa 505 km per hora. Mag-aulag naman inipa nakatugan sa 25 km per hora. Samtang ginamunitor naman natin nga tropical storm nga may international name nga Pongwong, nasa buwasang Philippine Area of Responsibility, uli na sikatan. Yan at sa Milan City, 50 km, nasidlangan, namin na nasidlangan, sa Mindanao. Nagkabasugon nga hangin, magalapot naman sa 65 km per hora, malapit sa sentro. May pagmanlos naman, magalapot sa 90 km per hora. Ang ismi nga kulang sa karon, almost stationary. Hindi naman sa atin sa Western Visayas, pero nga daw, spektator na kung sa magalamang doktor makalaman niya kalangitan, may mga posibilidad na sa mga isolated ng mga pag-ulat, bilateral nag-o dalas ng localized thunderstorms. May natagtod makasarangan naman niya hangin, magaling namin na nasidlangan, nagdadala sa makanitagtod makasarangan niya pagkalog sa karagatan. Ang tansatong temperatura, nasa 25 to 30 degrees centigrado. At law nagatunaw na 5.55 karon niya hapon, nagabot na kala 5.24 pasada. Engineer Depra. Yes, sir. Sir, ining si Tropical Storm Pongwong, no? Ang international name sini. Saan o gini magasulod sa Singapore? Yes, structure possibly yung magasulod sa Philippine Area of Responsibility. Karon sa dati, late evening. Kung sabihin sa gabi ako sa kada sa aga to. I see. So, buwas nga sa gabi o kon sa Domingo or sa Sabado sang aga? Yes, sir. Pero saan o naton, sir, ma-explansyan abiyang iya sing epekto? Yes, so far sa karon na hindi pa natin na mabasagan ang iya sining epekto na malayo pa niya sa buwasang force. So, generally, fair weather kita. Pero pagsunod niya sa mga Philippine Area of Responsibility, paglapit sa Kalapan, expect na rin sir, sa gyapon yung mga pagulan dito sa may Western Visayas. So, mahimo, sunod semana na ni, no? Maka-explain siya kita sa mga pagtupa naman sang ulan. Yes, by weekend sir, expect natin maka-experience na kita sa mga pagulan. Oo, pero kung magsulod ining si Tropical Storm Pongwong, ano mabaskog pa ganyang kategorya sa ni Engineer Depra? Yes sir, no? Base sa iya, sining forecast track, ang ining tropical storm, possible ini mag-typhoon category pagsulod niya sa 4, and then wala natin na po ang possibility nga mag-isa ini ka-super typhoon paglapit sa may kalapaan sa Luzon. Kaga nga maging area gid ni Sir Luzon, no? Mahimo nga mag-landfall sa anuman nga lugar dito sa may area sa Northern Luzon or Central Luzon. Possible ni mag-landfall by Monday. Kung hindi magpapalito nga forecast by Monday sa Northern or Central Luzon. So pero gina-expectada gid sir nga ano malabuot gid ang kategory nga super typhoon? Yes, wala nato ang possibility sir. Mataas ang chance nga magkalabot ini sa super typhoon category. Ay si pero kon bisan sa Luzon ang mangin sentro sa ni diri sa may area sa Western Visayas sir mangin ano ang ato sa ni nga mangin tiyempo? Yes, maskin sa Luzon area ini magka-landfall, and then ang ini nga bagyo malaban ini katama no. Ang possible ang iya sining rainfall o kung iya sining trough magalapot sa gyapon diri sa aton sa may. Okay. So bot sa lingon na malapad no ining klase sang bagyo nga bisan ang Luzon na area ang iya sa ning pag-ausuyon no. Malabot gyapon kita no diri sa may Western Visayas. Sige. Salamat kid Engineer Charlie Depra sining tiyempo ka madugang information.
Yes, sir, no? Sa atong mga pumuloy, masalang sa gihapon, magaligmat, tungod, basta nakabuha na ini ang aton nga ginamonitor nga naglabay diri sa aton nga typhoon nga meron naman kitang possible nga magsulod by Friday or Saturday nga isa ka babastud naman nga bagyo diri sa Philippine Area of Responsibility. Bisan di kita maapektuhan direkta maapektuhan sini abang sa gihapon paghalong kita labi na sa aton mga pumuloy diri sa Western Visayas. Salamat kid Engineer Charlie Depra sa ato sa nga pag-asa. Welcome nga pang sariwa. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Ay der sa buwas sa gabi o kon sa aga sang Sabado. Magasulod sa ato sa nga Philippine Area of Responsibility ining si Tropical Storm Fong Wong, no? International name sini. Pero sa magsulod sa ato nga par pagkatawgon ini nga si Bagyo Uwan. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Mayong nga pong kay Ma'am Nadlin Xiaotong, kay Sir Edmarda sa may syudad sang Pasig, kay Sir Kim Heroso Panes, sa may sitio Tanibawan, Barangay Maasin, Pasig City, Pamilya Panes, Heroso kag Pagayon, kag Subuman, no? Sa may Sabon Station, no? Pasig City Branch, solid K5 listener. Thank you again. Kay Sir Sherwin Marcowi, may dayon ginga hapon, kay Ma'am Kay Horteliano Macaya, kay Ma'am Josephine Florindo Diaz, kay Sir JC James Garvilles, no? Kay Ma'am Aida Amar Alili, no? At monitor from Yagaw, kag suma kay Ma'am Bings PSJ, kay Ma'am Maritalia Mitsilina, kay Ma'am Hana Lapating Branya, no? Kay Sir Randolph Villarruel Concha, no? May daging ugoy-ugoy kuno kay Tiyoy Buyet Bikrihan, no? Sa may Banuasang Sarada, kag kay Badi Rimar, no? Kuni Ato Buboy. No, kag kay Sir RV Chris Casire sa may barangay sa may Banuasang Tubungan, kay Ma'am Laura Sumagaysay, kay Sir Rick Mapa, no, kay Tita Rina Mapada. No, sa may Rizal Lapos sa may Kinamay Kalanaan. Hanggang ngirit-ngirit man si Tita Rina. No, kag Subuman, no, sakit niya sa dugan atong natabo sa Cebu. No, kay Ma'am Aisha Ahmad sa may Kuwait, kay kay Ma'am Shenrina Tagapokanya, kay LJ Saligo sa may barangay Bagongbong, Lambuna, may dayon ging hapon. Kay Ma'am Maria Eva Tingson sa may Sydney, Australia. Ano oras sa subong sa may Sydney, Australia, Ma'am Maria Eva Tingson? May dayon ging adlaw. Kay Ma'am Maricel Baluro Kasipri sa may barangay Balabago, Haro. Kay Ma'am Belena Flores, kay Ma'am Anilia de la Sanagalios na sa Cebu, Ilabukid, dapat kahoy ilayan na butangan nila building. Amugid! Ti development man kuno eh. So dapat isalang-alang ta kung mangin epekto sila. Kahit sa ni Mamanal pating branya pa shout out, no? Sa taga Ilico Dos. Kahina ya kay Ilico Dos, no? In fairness, ang ang more power, no? Dasig, kag sako gid sila yan. No? Dito sa may Ilico Dos, so kadamo sa may reklamo. Kaya sa subong ko na, ay pasang kuryente to sa may barangay na bitasan pututan, no? Mabudlay makontak ang mga pamilya sa aton sa mga OFW. Abi disig-dasigan man. Kung sa soktanay kautanay dasig ka mo. Kay Sir Arman bako guay mataksi ka mobile patrollers naton may dayan gig nga hapon. Al 5:18 iga-check na to report iga K5 Team Kaluyo kay may nalumos sa suba sa Banuasan San Enrique. Ano ning na tabo dire? Kay standby ka mo kay may nakitaan man nga isa sa nikabangkay. Nagautaw-utaw dito sa may sa may Banuasang Barutak Viejo. No, basikon sa area pa ng Negros. Kag naano diri mga ka-K5. Nega-check na to ko ang dugang sa ning mga development sa aton sa ning K5 News FM Sara. Ini nagautaw-utaw sa ning bangkay dito sa Baybayon. Sakop ni sang Banuasang Barutak Viejo. Kailan mo grabe man nagkalamatay man dito sa may Negros Occidental. Grabe man itong halit ni Bagyo Tino, no? Mga ka-K5. Maswerte din sa may syudad sa Iloilo, ay kita sang recorded, no? Nga fatality. Sa may probinsya, may isa to, taga Banuasang Dumangas. Balon tani kung anong rason sa pagkalumos, no? Dira sa may Banuasang San Enrique. Para sa Kampiyon Report o Podcast K5, Kim Kaluyo. K5 News FM. Kampiyon Report.
ginabot sang balatian nga kuyap ka kay 5 Enrico samtang nagapaligo ang ining lalaki o kun ining manog karga tapas nga si Noel Cabayaw, 27 years old no, nga residente sang barangay Kabagyaw, Kalinog, Iloilo, samtang nagapaligo sa suba ka kay 5. So taga Kalinog gali sila? Yes, kay 5 Enrico, taga Kalinog sila o galing nagpangontrata dira sila sa pagkarga tapas ng tubo sa may San Enrique. Nagkakartap, no? Karga tapas ba mo ni makapoy nga obra kay pagkatapos mo tapas alsahon mo kag daloon sa truck. Yes, kay 5 Enrico, bali kay inaya sang aga kay 5 Enrico dira sa may barangay poblasyon nila Wod ni no, sa may Banwa San Enrique. Di mga around alas 11 pasado sang aga at mga amo nga time sa mga uba-uma ka kay 5 Enrico is tigpalanyagana no, so kaina kada kabatyag sila sang tuman barakang kapaang that is why nga naghagaray ni sila nga 5 actually magbarkada man na sila mo magbarkada tapos ang isa niya kaupod utod man no sang saring biktima kay 5 Rick. Accordingly, tinagagaray sila sang nagapaligo na sa suba ka kay 5 Enrico. Posible no or ginatanaw gid nga rason nga ginabot siya sang balatian niya nga kuyap samtang nagapaligo. Kag accordingly, hinali lang siya nadula out of sight no sa mga kaupdanan niya. Kag didto na no nagpangayo sila sang bulig agud mapangitang iya sini nga lawas nagabot ang mga taga MDRR mo sa nga San Enrique as well man no iban pag dito nga mga local responders sa diyan no medyo nagdugay-dugayan man antes sa kita nang yasin nga lawas nga natukiban nga nasangit sa idalom nga porsyon ka kay 5 Enrico and accordingly gindala ni siya sa may ospital sa may syudad sang Pasig apa nga gindeklarar no nga dead on arrival ka kay 5 Rick the base man diri no sa information from the police ginlabot man nilang ang pamilya sang siring biktima nagapati man diri ng pamilya nga purely accident kag wala sang foul play sa natabo no nga pagkalumbos patay sang siring 27 anyos nga manog karga tapas sa may Banwa sang San Enrique kay 5 Rick. Bata pa no 27 anyos kag ang ining baltian abi nga kuyap pabudlain kon mag-abot-abot kay 5K mo. Ti kun ara ka sa tubig kag abuton ka sana ati matumba ikaw ti laban-laban gid lumos ano. Why kakita gilayon ang mga upodya? Wala kakita kay 5 Rick sang time nga ginabot siya bala no sang iya sini nga balatian kay 5 Enrico. Inali ila no nga nadula sila sini nga tawag na no nga site kay 5 Rick ang ining biktima. Kag sang pangita na nila naayawan na sila kay 5 Rick. That is why nga nagpangayo sila sang bulig sa mga opisyal sang barangay nga nagtawag man no sa mga local responders naton didto sa may area kay 5 Enrico. According man gani sa police no dira man sa idalom sang ginpalangawian niya ang iya sini nga lawas sang nakitaan kay 5 Enrico kay nasangit lang gid no sa dalom kay actually madalom-dalom ang porsyon kung sariin siya nagpaligo kag nalumos sa kay 5 Rick. Mga madalom dang area sang suba sa may San Enrique no sa may area sang Dingle kay 5 Kim no. So amo ning natabo sa 27 anyos nga taga Banwa sang Kalinog kay tiud basik una pa na naging utan ba sila kay tiud tong daan na nagpropaligo kay 5 Kim di man ni makabataan kay 27 anyos ang edad mo. Tagbalaan man nato no nga medyo ka kulo kapoy kag tawag na basta magbulo barkada gani agaray ka kay 5 Enrico wala man nila na anticipate no nga sa amo nga time nga nagapaligo didto to siya gin atake sang ukon gin abot sang sini nga balatian nga kuyap kay 5 Rick tibalan man nato no may ara man nga mga times kay 5 Enrico nga normal lang ila sini nga paggagiyo kapin pa kung hindi man sila pag-atakihon kay 5 Enrico garing na tiunan lang man nga during that time nga nag-aara siya sa may tubig sa suba nagapaligo kay 5 Rick hinali lang gid no nga ginatake sang iya nga balatian kay 5 Rick. Sige, salamat kay 5 Kim kay hindi man ta ni gali ma-contribute nga tungod sa Bagyo Tino no kay ti naligo ini mga mag-abyan magkilala so inabot lagi sa pagkuyap. Salamat kay 5 Kim. Report po diri sa patrol si K5 Jason Talaron. Ako naman si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM.
Mayo nga po kay Sirod ni Syudad, kay Ma'am Pearl Marie Argelias sa may barangay Sablugon sa may Syudad sang Pasig. Monitor sa sunig pangalagan. Kasi matawgan ta si Kaki 5 Karen, no? Maki-update lang kita kay do papaulin si Kaki 5 Karen. I know nga kapoy gini si Kaki 5 Karen. Grabe na ginlatas na to sa may barangay Barasalon kag sa may Banuas barangay Kipot. No, kay natabo ang ining landslide dito sa may bahin sang nasambit nga area sa may Banuasan nga Haniway. Malulayo niyang barangay Kipot ka barangay Barasalon mo. Nabukid na nga lugar no sa may bahin sang Banuasan Haniway no mga kipay. Ano mabi nga kadi malason no matapos nga ang ining 29 anyos nga amay no nag-check sa ila sa nga tarog black. Iwagro katulupangod dinalang nagdalukdos no ang ining mga duta kag tinampukan ini siya no mga kakifay galalain ang iya sa ning asawa no balaan naman kung ano ang natabo sa iya no pero mas importante makitaan siya no siguro amo nang hambal nila nga kung isa daw mabaton mo pa kung nung natabo basta importante lang makita gid ang lawas ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. So lapad abing portion no sang duta nga natipag. That's why why gro kay balo kun diing gid dampi ini na natampukan. Amo na kinanglan na gani ang bulig sa aton sa ning canine dog. No, parang matutulan ko sa diing gid man, no? Bala mo kun sa mga pagpang-rescue sa ni mga retrieval operation. Kung isa matampukan ni kinanglan ni bulig sa mga idota mo. Hindi lang man's best friend ang mga idota. Damo ni mapusla naton mga K5. Ibalotang report nagikan kay K5 Karen Badilla. K5 News FM. Kampiyon report. K5 Enrico, posibleng hindi pagid makitaan subong lawas sang biktima nga si Tommy Arganya, Tommy Arganya, 29 anyos, K5 Enrico, matapos nga natiphagan ini sang duta kay sa nagluntad nga landslide kahapon nga adlaw K5 Enrico, Nobyembre 5, wala gid mahibaluan kung ano gid oras natiphan ang duta sa boundary sang barangay Kipot kag barangay Barasalon K5 Enrico diri sa Haniway. Ang lugar ni K5 Karen malapit no kun malayo sa ila sa ning balay? Medyo malayo K5 Enrico. So bali ano kayo honya tarog sang tubig? Oo, tarog sang tubig nga naga-connect sa balay nila K5 Enrico. So din sila nagakwa sang tubig? Dalang kay dagaw utod-utod ang signal mo kay 5 ka. Oo. Okay. Pwede na makapropundo ka mo kay dalion ko lang we all know nga kapoy ka na kag tuyo. So bali gin-check ya ang tarog nga kay nabukid nga lugar kung kisang tubig na nilaya sa tarog nagailig kay 5 Karen mo. So di na nagahalin ang tubig sa bukid ged. Sa bukid ged kay 5 Enrico kay kagina sang dito kita sa area ano di siya ranta spring water ni siya kay 5 Enrico. Okay. So dito ang gailig ang tubig in-check ya guro ba si way galapos balay nilang tubig. Yes, kag isa pa according ni sa mga nakakilala sa iya kay 5 Enrico sa dira nga area sa Mayani kung magsaka siya sa may dito sa pinakababaw gid kay 5 Enrico gaagi ni siya may mga videos kita dira kung makitaan mo do may ara dira sang overflow bala kay 5 Enrico kung facing ka dito gid sa area sang landslide may gamay na da kay 5 Enrico nga alagyan kumbaga do nagapangilihid lang na da sila ya para magsaka dito sa babaw. Babaw gid no? Oo, taas ni siya kay 5 Enrico. Oo, very familiar kita iti galaga mo kita sa bukid ka kay 5 ka mo kung kaisa daw gapanguyampo, gapauyat ka panguyapot ka lang sa mga hilamon, sa makahoy, nga makaagi ka lang sa kilid sa mataas nga porsyon. So bali mo ni tabo. So patihan nila nga dira siya natabunan. Yes, ang amo na ang ginasuspetsahan sa asawa kay why gid nakitaan kay 5 Enrico mo natingala siya nga kapuli. 4 na. Oo, wala gyapon nakapuli kay 5 Enrico. Amo to nga na pagkapahibalo sa asawa nga may nagluntad nga landslide dito sa area sa may tarog malapit sa tarog nila
dito na kinulbaan ng asawa niya nga base natampukan ang iya nga bana kay 5 Enrico. So ang sa information man diri nga nakuha naton sa Haniway Municipal Police Station kaysa ano ni sila sa police ni sila kay 5 Enrico una nagpahibalo according diri sa hepe kay Police Captain Marlon Perez nga alas 9 na ni sila sang gabi nakahibalo kay 5 Enrico, then na-notify ang MDRRMO alas 10 sang gabi kay since nga gabi na tama ka delikado. Oo, tama ka delikado kay 5 Enrico. So dito ginpakaagahan nila. Yes, kay 5 Enrico. Sa according naman sa kay former mayor kag sa subong MDRRMO head ang Jojo De Paula. Oo nga hindi gid sila makarisgo kay 5 Enrico nga makapasulod sang bakho kagina dito sa area kay kagina gani kay 5 Enrico sang paglabay ta dito may mga nakit-an kita nga mga duta nga naabala ang dalan nga naab ang duta sa dalom kay 5 Enrico kag may mga areas man nga may mga landslide man nga nagkalatabo. Pero according sa kay Mayor Paul Parian nga ma-request gid sila yasang duga nga manpower kay hindi gid masarangan kay 5 Enrico kay sa aton to nga pag-observe sa area taas-taas ni katama kay 5 Enrico ang ginluntaran sang landslide. According sa mga residente nga una nga nagresponde dito ang duta ni kay 5 Enrico nga natiphag naglapaw pa ni sa overflow. Ay, so overflow na tabunan. Yes, kay 5 Enrico. So dako gid nga portion sang duta ang na kuan gid naglandslide Sa ginabanta sang MDRRMO kon MDRRMO head nga si Sir De Paula, mga lapit 100 tonelada sa duta ang natibhag kay 5 Enrico. May mga dalagkuan patungadaan nga bato, may mga kahoy sang saging kay 5 Enrico. So mabudlay ang pagpangita sa iya. Kaya mo na dapat bakho galing kay bakho mo ni siguro basi hindi to ka labot sa lugar kay 5 Karen? Posible nga tibasi sa tunga-tunga pa lang kay 5 Enrico matipag man sila blaw. Kay tibugat mo. Kagang inyo sa nga ginsakyan dapat kadto sa area is motorsiklo. Yes. Mga pila ka kilometro ang ginbilinan siyang patrol kag sumakay ka mo sa motor? Mga sa pagbanta na mga 9 kilometers. Sa layo ba? Layo katama. Kay daw nakakadto kita sa barangay Kipot o gali kay kita kasaka kasang una may follow up man kita kadu tama na bika delikado mo. No, ang lugar da kon labigid kon na nagadulom. Nagingagaw kami that time puli kay sinamo ba si kumaalangan tabla balik ka kay 5 Karen kikita naton daw manugtupa ang ulan mo. So maburbudlay na diyan pero kon mayo man ang tiyempo, masulod man sang forwell. Yes, masulod kay 5 Enrico. Siling ni galing kay sa subong hindi gid kay bangod nga may mga portion sang dalan nga naab-ab ang duta kay 5 Enrico kag may mga landslide kay bangod ni sa nagluntad man nga nga bagyo sang tinatikdan nga inadlaw kay 5 Enrico. May ara kita nga viewer subong nga taga Barangay Kipot Haniway na blow siya kuno ang natabunan si Ma'am Virgie Senorio Piliano ga monitor amo gini masakit kay amo ning literal bla nga ginlubong gigabuhi ka kay 5 Karen. Kag isa pa ang ining si Tammy Arganya, ang iyanti nga asawa kay 5 Enrico nga si Ma'am Jessa nga 25 anyos, 8 months ni siya nga nagabusong para sa ila nga first baby girl. Kuan natin la subang. So nagabusong pa sang 8 ka bulan pero balaan niya nagig kun anong malaing nga tabo siya bana. Yes, kay 5 Enrico. Kay siya ni ang last nga ginlisensyahan sang bana niya. Kaya una nga ginlisensya sa iya, makayos ang motorsiklo sa ubos ang ilang balay kay 5 Enrico. Hasta nga natin nakalabot na to sa area ang bana niya kay nagkayos ang tarog sang tubig kay 5 Enrico. Kag siya gani mismo, si Ma'am Jessa, ang panagupnop niya nga natampukan gid ang bana niya kay 5 Enrico. Kung kaysa mabaton mo na, nga mo na nang natabo, pero kinahanglan mo nga makita, bisan bangkay na kay 5 Karen mo. Yes. Ang mo na nga ba sang pamilya kay 5 Enrico, bisan buhi man o kun patay na kay 5 Enrico, importante makitaan ang lawas. Kay kun buhi ni siya, naman nakapakita na ni, no? Nalubong din siya sang matudtuod kag tama kadamol abisan nga sang duta nga nagatabon sa iya kag hindi ta may baluan kundi hindi exact nga lugar natabunan siya.
makitaan K5 Enrico sa video tabla kitaan mo na ang ginalapakan sa mga rescuers ta kay di ba napangutkot na sila mas dalom pag ginadaan kinanglan nila nga kutkuton K5 Enrico para maglibel siya sa ano to sa salong sapa. Oo, sa ginagyan niya to. Oo, sang sapa K5 Enrico. So grabe ni nga inobrahanay ka K5 Karen. Yes, kag isa pa makitaan mo da sa video, may mga tinumpok-tumpok pa na da K5 Enrico sa mga duta nga nagkalatibhag. Tama ni kataas K5 Enrico ginabanta ang kalabot ni sa 50 meters. So, amo to nag-request sila sang K9. Yes, ga-request sa lasang K9 pero according naman sa PNP, sa kapulisan naton nga kung K9 ang usaron, may limit ang kadalumon sa pag-detect sang K9. Oo, ang iya nga ikasarang sa pag-detect K5 Enrico. Kay ti dalom to nga daan ang ang gintiphagan. Kag ang need bala nga kutkutante, hindi masiguro nga base bala ara to sa dalom-dalom ang victim kag hindi masimutan or ma-detect sang K9 useless K5 Enrico. Amo na nga kinahanglanon gid kuntani ang backhoe pero nag-request na to si Mayor Parian nga pasudlan gid K5 Enrico bisan ano pa ang matabo. So, lantawon talaga na. We hope nga makita no ang lawas sa saring biktima. Salamat kay K5 Karen. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5 healthy coffee ini nga nagahatag sang maayo nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients kaangay sang ampalaya, chia seeds kag de-sugared sugarcane extract. Upod sa patrol si K5 Makoy Espeha, ini naman si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Salamat ka K5 Karen, no? Kapoinis ka K5 Karen kay aga pa rin naglakat. Pakadto dito sa may area kag kinanglan magsakay sa motorsiklo para kalabot dito sa lugar kag maglakat pagid, no? Bukid na di siling ni Ma'am Virgie Sinorio Piliano. Siya nang amon ginakwaan sang tubig tuburan kag medyo busy na da. Alam mo kita tani sa mga kabukiran na ginangot-angot ni bla ang kawayan. Gailig ng tubig, no? Halin sa tuburan pakadto sa ila sa ning balay Kung naman nabutangan lang mga tadyaw da, mga ilam ambot ko may banga pa. Ti gatubod da mo, ti basi tingalab lang siya duway gatubod da, basi ko na tabunan bla, no? Ang ila sa niya nga ililigan sang tubig. O galing kay Dinimalas, may landslide. So nadala siya mga K5. Mabudlay ginahimo subong nga retrieval operation. Ay double ang duta no nga nagtabon sa saning biktima mga K5. Patiyop nga makita no ang ining lawas sang 29 anyos. Masubol ang sa asawa kay gabusong pa 8 bulan no. Pa nila subang pa nila nga bata ang ginabusong mga K5. Kay Ma'am Laura Magaysa na Shadoran Karayo, ang barasalon, Piakaran, Antiki na. Laban mo gini, no, nabukid na na. Ang pangayo lang namon sir, nga bisan wala ng kabuhi kung makita lang bangkay. Amon, importante. No, ang lawas ang biktima nga makita lang gid mga ka-K5. Pagbalik naton, dugay information, standby kamo kay magaluggo kita, magagabot kita. Sang panibag-o naton nga winner sa K5, dakop ka iluggo mo promo. Ang report ni K5 Karen Badilla, kinadulong sa inyo sang DTX 500. Mataas yung blood sugar level, ang blood pressure ninyo. Kag sumuman na may mga bukol-bukol sa lawas para mapunggan ni mapagtubo, mag-inom kita sang DTX 500 kay parisa naton sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Kag sa mga chimpo sa tigululan, halong kita ilabigid sa saning mga lamok nga main carrier sang dengue virus. Inom kita sa Klinika D3 Bio, antiviral kag antibacterial specialist. Mga di kalidad ng produkto ni Doc Ramil Itang Uy sang Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. Mabakali sa mga klinika outlet sa may syudad sang Iloilo, sa may dalan Ilopez, no, sa tupad sang St. Robert's International College, sa may Banwa sa Mayag-aw ang klinika outlet yara sa Baybay Norte, sa tupad sang MCR Agriventure, sa may syudad sang Pasig, Salvacion Street, Barangay Poblacion Ilabon. Kag sa Banwa sang Kalinog yara sa Coast Mart Kalinog. Kag available man sa 5th District sa may probinsya sang Iloilo, dira sa nagamonitor sa K5 News FM Sara ang mga klinika product sa Bell Pharmacy sa tupad sang Sara Rural Health Unit. Kaya pwede din ma-order sa Shopee, sa Lazada, sa TikTok ang mga klinika products sa mabakal man sa nagapanguna mga butika sa inyo sa ni nga lugar.
Pagbalik ta, go kita. Sino maswerteng magadaog para sa ato siya Key 5 dakop ka ilogo mo promo na magadaog sang cash prizes kag subuman mga appliances. Ini ka ba mabalita sa atong pagbalik pagkatapos sa importanteng mapahibalo palog standby. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Nay, may kinido, ang kinido wala. Aba, nalang. Oy, garap. Kinala mo akong mayor, Nay? Ang mayor ta? Jit yun niya, sis. Ang jit man? Ito pinalagpaki mo, yaya. Ang mga jit na naman. Ready? Iwas mo na! Oh, para sa mga sino una? Sige, ladies and gentlemen, ari. Si Nanay! Si Nanay, forward! Si Manny Maho! Oh, again. Oh, ara. Oh! Wow! May naka-uniform siya. Okay. Hello! Ano ba yan, last? Tupad ka mo tatlo na. Okay. Okay, kita 3 lang. Okay. Final round, ipunos mo na! Grabe sila na guwapa, okay, kamo ang mag-judge kung sino daon. Okay? Pagi sa pagpanakpak. Isang pa, putang-putang sa atin pa mo. Okay, isipon namon, nag-eskwela kami sa TESDA. Huwag nyo mag-isip lang sa mga pumuluyon ka pinalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bukal sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. Six lang ang bilog. Six lang ang padalagan. Contestant number 2, Nanay ang Tatay Bang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2, Aling Durbisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Nico. Mga batong kasang isang box na DTX Coffee Mix. Kami? Uy, ito ka ng alam, ha? Mga batong na panginsang Pisos! Nakalay water. Ay, nakadlaw siya. Yung mga piso ganihata, nakadlaw siya. May nag-piso pa na water sa mga? Aray. Awan. Udang tipwell. Tipwell ang tubig. 100! Tumutubog, pasakay. Pasakay na. Bugtara-tara na. Ini sa ikon mo lang, binog. 200! Lupa-tupa pasakay, nitoy ka. No. Ano ba yan? Bukakapoy niya how? 300! Na pagpatay mo sa lagbong ako na 400! Okay? Tutuha. 500!
News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Pabalik mga K5 sa ato sa ring pagpangalagad diri sa Webes edisyon sa programa El Castigador. El Castigador. Enrico Surita Jr. ang inyong El Castigador. Mayong hapon kay Ma'am Jusa Bataklit Selo, kay Ma'am May Amuson El Chico. Damo ito sa ato nga pagpangalagad. Ang oras alas 5:45. Kapangapinang tanan, dapat healthy nga kape ha. Klinika Detox Coffee Mix. Nakakapi ka na, nakadetox ka pa. Malugo kita mga ka-K5 para sa aton sa ning mga avid listener sa K5 News FM Iloilo. May mga team kami nga nagalibot sa syudad sa Iloilo. Kay kon madakpan kay nagalanog ang K5 News FM Iloilo, automatic dakop ka. Pagkadakop sa imo, hindi ka mo pagpresuhon, pagpusasan na. Hatagan ka mo sa isa ka box ang Klinika Detox Coffee Mix. Kaya magpasakop ka mo sa K5, dakop ka, ilogo mo promo. Hatagan ka mo sa isa ka coupon. Pero, kung Klinika products user ka mo, gagamit ka mo sang DTX 500, D3 Bio, Mighty C, DTX Beauty Soap. Sa mga banada kalakinhan, gagamit sang Extend Food Supplement for Man para sa pangmatagalang laban. Now, another coupon. Pwede nga maka-angkon ka mo sang 5 ka coupons. Kilaing yakon damo coupons nyo. Dako ang tsansa nga maglaog ka mo. Ipanggabot, ari na subong ang mga listahan na nga nadakpan ka monitor. Kagang iban sa ning mga Klinika products user. So malugo kita, no? Lugoon ko siya maswerte. Pagkagabot siya, may ari ni sa mga contact number. Ang ining nasambit sa ning coupons mga ka-K5. Tawagan ka mo, no? Kung matawag, 3 kong beses mo tawagan, dapat masabat nyo gina ang tawag namon para makadaog ka mo sa mga cash prizes kag subuman mga appliances mga ka-K5. Yari na, no? Ang maswerte naton nga winner sa saning nga mga tinion mga ka-K5, no? Lihog ko dial ari lang. Hindi, lawagon ko lang ang numero. Ang contact number ya, telephone number. Okay na da, pwede na matawagan. Pwede. Kung ano ari sa cellphone ko diyo, pwede ni ang landline, no? Ang lugar, no? Kung sa din maswerte nga winner naton sa K5 dakop ka, ilogo mo promo. Amo ang Halandoni Wilson, no? Sa may syudad sang Iloilo. Ang iya sa ning number 335-1588. 335-1588, no? Karon talang lawagon ning ngalan niya. Kung sa ning maswerte nga tagdaog para sa aton sring nga K5 dakop ka, ilogo mo promo. I-try ko de, i-try de biyo. Tawag sa landline na para nga makontakta, no? Landline na bingin butang niya, hindi cellphone number mo. Ari dial niyo para nga matawagan ta. Kaysa nagabutan tayo no? Ang landline number siya i-try bi kag itawag ito. Pag ring siya na i-kuan sa kon ipasa dayon. No? Kay basi kibot sa blamay nagapadawag hong. Kay manukot kita utang. Kay Mama May Amuson, no? El Chico, ready ka na ibutang mo 033 ang area code. Para ka direkta tawag na, okay. Sige, try ko na mag-ring tikon way magabot aliwat. Now, para sa aton sa ring K5, dakop ka, iluugo mo promo, mga ka-K5. Ginanganangantang tawag, kung nagaring, ipasulod na lang on air, dali na, K5 Andre, no? Idirektan lang sulod. Kung nagaring gidman. Garing. Sige na. Patawag ta. Dadanay ko na nungalan niya na. Ibalik sa akon, di ko na nungalan niya na. Kaya dapat number lang ko, nagaring, nakasabat, way pa. Ikatatlo nga try nga tawag, kung hindi, magabot aliwat. No? Nagaring? Arat na siya? Sige, iangot na to. Way, kuan galita, no? Diri na lang, no? Ikuantan lang. Sige, no? Mamayang hapon. Hello, mamayang hapon. Hello. Oo. Ano?
sa nagligad, may giintrahan ikaw nga promo? Away man? Ay manukot ko tani ka utang, bro. Ay, why, kuya? Away kaya utang, timayo si Manang kay Way. Sino ni, ikaw ni si Ma'am Angeles Zaldivar? Yes. Oo. So, why may nakahapit sa imo, abe? Nga nagkuha sa ngalan mo? Ano? Why may nakahapit nga nagkuha sa ngalan mo? Mayara, man. Oo. Sino na dumduman mo naghapit sa imo? Ka nagsulat ka kang ngalan mo? Sir, nablangan ang butasin mo na. Sino ngalan niya? Si Ambot? Oo. Pila na edad mo, ma'am? 75. Ah, may edad na si Lola na ni, no? Sa halando ni Wilson ni 983 Daske. Oo. Nanay lang ito bago. Nanay Angeles? Sa K5 News FM niya. Oo. Gamonitor ka permida? Kunaga lang. Kunapon, why raw ti, why kayo sumong kumati katingog mo eh? Nga kunapon, why now, sako na? Oo, sako na, natuyo na ko. Sige. So nagdaog ikaw, hulaton mo da nga mo niya team, makontak lang kami sa imo kung saan kami makadto dira para maka-intra ikaw sa amon sa ilogo mo promo ha. Pakadaog ikaw sang cash prices ka appliances. Kasi ka K5EJ ang nagapit sa imo ah. Ka K5EJ. Oo. Sige. Thank you, good. Nay Angeles Zaldivar. Sige, salamat Kinmay. Congratulations naman. Hambal mo na kay ikaw nagabutan. Napasalamat kita ko kay nagabutan ako ngalan. Kuan pa no kabaskog pa sang imo nga palamatin ano? Oo. Sige, dahil mabisita lang kami sa inyo lugar. Salamat, Gid. Sige. Salamat. Sige, thank you, Gid. Kay Ma'am Angeles Zaldivar, no? Sa halando ni Wilson sa Baya, Iloilo City. Ang tagdaog naton sa K5, dakop ka, ilugo mo promo. Agabisitang team sila sa nga balay. Kag dito, pati kayo nun ang ining paglugo. Makadaog sa mga cash prizes. Kag sumuman sang mga appliances. Kani mga K5, no? Hulat-hulat lang kamo, no? Kay nagalibot mo sa nga team. Kay base sa inyo naman sa nga barangay, no? Sunod nga mabisitahan kag magapatigayo naman kita. No? Sa nga raffle, kay every week, no? May magadaog kita, mga ka-K5. Ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Kay Sir Julio Sancho Abelarde Medina, medayag giga hapon. Ang iban guro nga mga balita, kung may promasyon, mabatayan ko sa pangalagan sa K5 Night Watch o po K5 June Alojado Kapulong. Ang iba sa mga development, maki-update mo sa amo sa nga Facebook page, ang K5 News FM Iloilo 88.7. Wala ka tiyempo sa ato sa nga pagpakalagan. Salamat kayo sa mga nag-upod sa saning Webes edisyon sa programa El Castigador. Kita naman kita bukas nga adlaw alas 4:30 tubtob alas 6 sa hapon. Na diri sa K5 News FM Iloilo 88.7 ang kampiyon nga istasyon. Standby na kamo sa masunod pagbalita ang agenda na kinadulong sa inyo sang Bilyonaryo News Channel. Sa ngalgabang sa malugsing nga puwersa sang K5 News FM Iloilo. Sa amon sa nga President kag CEO Doc Ramil Uy. Sa amon sa nga area manager kag K5 Re Espea Umalay. Ako naman ninyo lagad ang inyo ka K5 Enrico Tupa Surita Jr. para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo K5 News FM.